The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Nakasulod na sa round of 16 ang former World Cup champion kag reigning European champions nga Espanya. Matapos gindominar ang Austria sa score nga 3-0. Nagka-brace o kon 2 ka goals si Mikel Oyarzabal sa ikat-36 kay ikat-89 nga minuto. Samtang may isa naman ka goal si Pedro Porro sa ikat-66 nga minuto. Ibaluan nga nagabot ang Spain sa tournament bilang isa sa heavy favorites apang sa imbukad ang hampang sa group stage. Nag-draw ini batok sa debutant nga Cabo Verde. Magasugod naman dugay-dugay las 7. Subong nga aga ang away sang mga veterano sa dunga sang Portugal ni Cristiano Ronaldo kag 2018 runner-up Croatia kung sa rin maghahampang naman si Luka Modric. Sa liwat las 7 subong nga aga Philippine time ay ilang Sambua. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!